Kag sa good vibes, viral ang video ni Governor Eugenio Lacson parte sa babayi nga hindi priority sa iya gintawgan. Si Isabela Mayor Montilla may hirit man. May report sa Romeo Subaldo. May masobra na sa 15,000 ka mga shares ang ining short video ni Governor Eugenio Lacson sa Facebook. Sa video, iya ginasundog ang iya katupad nga wala ini ginasabat sang iya ginatawgan. Silid sa gobernador, hindi busy ang iya ginatawgan kundi hindi lang gid siya priority. Hindi na siya busy, hindi ka lang niya priority. And I don't want to see me, 'cause I don't think they'd understand. Madasig nga nag-viral ang video sa sulod sang 22 hours, 15,600 shares, kag masobra sa 900,000 views. Sunod sa gobernador, nagapakita lang inisang hindi naman seryoso niya nga side. Well, it shows the other side of me. No? People think I'm very serious to the extent that I'm suplado. But I can also be funny. Damo ang nakarelate, damo ang nalingaw. Sunod sa gobernador, naulihin na siya gani sa uso. Masobra 1,000 ang comments. Ang iba nagsiling, more pagov. Pero sunod sa gobernador, Seems to be the trend, no? Everywhere, no? In fact, I would say I'm late in the game already, no? So many have already been doing this. Dapat tudaan ka comment ko, more pag-off. So more pag-off. No, more hard work for the province. si Mayor Montilla naman sang Isabela, may hirit man. Ang iya pamangkot, nga ulo ang ginasuksukan sang helmet. May pamangkot lang ako, nga ulo ang ginahelmetan, pero dughan man ang kasakitan. And I don't want to see me. Masobra naman sa 2,000 ka shares ang iyang short video. Patok sa mga hobenes sa karon ang ining nga mga hirit. Nagapakita lang abi nga sa piyak sang kasakuon, nakahibaluman nga magsabay sa uso ang mga lokal nga lideres.